Marso 17, 2020, 1,072 ang persons under monitoring sa probinsya, kag anom naman ang persons under investigation. Ang St. Anne's in Cadiz City to be our COVID center. The structures of St. Anne's is ideal for that purpose, kaya small rooms for isolation. And then the 5 floors, it has also ample space for the possible COVID cases kung mag-spike din man. Ang kabahin sa pahayag ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz II. Ginpresentar sa Provincial Disaster Management Program Division ang mga tika nga dapat himuon sa gobyerno provincial sa tiyon nga maglalang problema sa coronavirus disease 2019 o ng COVID-19. Inipagi sa pagsinapon na ginapamunuan ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Negros First Residential Syudad sa Bacolod, kaupot ang mga department heads. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II nga ginhambalan sa ang mga contingency plan, pag-inventaryo sa mga assets, supplies ang pagkaon, bulong kag iban pa kagamitan sa tikang sa probinsya batok sa COVID-19. Sa siniga pag sinapol ginimplementar man ang social distancing measures, agod malikawan ang paglapta sa ngamo nga balatian. Hindi mag-confirm o kung mag-deny si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran sa nagalaptang listahan sa social media sa mga persons under monitoring sa kada barangay. Sunod kay Familiaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force on COVID-19, linibo ang mga persons under monitoring sa bugos ng Negros Occidental kasunod sa magpauli sa mga tao sa probinsya halin sa Manila. Una na nga nagpapanaong sa executive order sa Governor Eugenio Lacson kag Bacolod Mayor Evilio Leonardia nga ginakabig nga PUM ang tanan nga halin sa Manila. Sa text message ang ipadala ni Dr. Grace Tan, spokesperson sa task force, ginpahayag niya nga hindi sila maka-release ng listahan sang PUM sa kada barangay. Sa itong Marso 17, ginpahayag ni Tan nga ang Bacolod ang may 410 ka PUMs. Ang PUM ang mga tao gikan sa ibang nga lugar nga apektado ini sang COVID-19 apang wala sang sintomas, rason nga kinahanglan nila nga magpaidalom sa 14-day home quarantine. Hindi ko ka-confirm sang exact figures. Tanan nga nagalin sa Manila, di ba? When the EO was issued, so considered as la POMs. So thousands of POMs ang already all over Negros. Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagasunod ang Vallecar Transit Incorporated o VTI sa mandong social distancing sa kada pulumpuan sa Ceres Bus. Agod makabuling hindi matapikan sa balitian ng mga pasahero kag precaution man sa pandam sa coronavirus disease o COVID-19. Sunod kay Jade Ceballos, Legal kag Public Information Officer sa VTI, dalagpo nila nga bus 25 lang o kung katunga ang seating capacity sa ilang mapasakay mapatuman ng social distancing. Dugang pa ni Ceballos, stricto man nga ginapatuman ang paglimpyo kag pag-disinfect sa kada unit. Andi separada sa ready line, obligado man ang tanan nga mag-agi sa thermal scanner kag mag-spray sang alcohol antes magsaka sa bus. Ginadilian na ang mga staff kag technical assistant sa mga konsyal nga magsulod sa session hall sa sangguniang panlunsod sa Bacolod umpisa kahapon nga adlaw Marso 18. Ini ang kabahin sang precautionary measures ang SP kontra COVID-19. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran, sarang nga mapagikangot ang konsyal paagi sa pagpadala sang text message sa ilang staff kung mayara sila sang kinahanglan. Ginpatuma naman sang SP ang social distancing paagi sa pag-adjust sang ilang mga pulungkuan. Sunod sa BC Alcalde, sarang man malantaw ang sesyon sa Facebook Live sa page nga Sangguniang Panlungsod of Bacolod City. Sa Remunuan, ginpatuma naman sa Sangguniang Panlalawigan ang closed-door session umpisa sa itong Martes, Marso 17. Kung may important nga paduhol nila or need nila sa ilang mga staff, diba? Text lang. But as much as possible, minimize na ang tawos sulod. Ang dugang pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa dugang mga balita lokal, nag-deploy ang Bacolod Traffic Authority Office in Bitaw sang 120 ka mga traffic enforcers sa 4 ka mga checkpoint sa syudad sang Bacolod para maggiya sa mga motorista sumugod kapon adlaw Marso 18. Sunod kay Lieutenant Colonel Luisito Acebuche, pamuno sang Bitaw, ang traffic enforcers ang natunga sa 3 ka shift o kontag
Jess kuntag na pulo sa kada checkpoint kag may 8 ka oras nga duty sa kada adlaw. Dugang pa na sa Butche nagdesignar man ang bitaw sang special lane sa kada checkpoint para agyan kung may emerhensya, ambulansya kag mga frontliners kangay sa mga health workers. Sunod ka sa Butche, madamo sila sang reklamo nga mabatian sa mga motorista labi na nga ang malawig nga linya pero wala man sila sa may mahimo bangod ini ang kinahanglan para sa seguridad sang tanan. Sunod ka sa Butche, ilagin deploy ang traffic enforcers sa checkpoint bangod hindi naman tuman kabugat ang lakat sang trapiko sa mayor nga dalanon sang Bacolod, umpisagin pay dalom ang syudad sa general community quarantine. So, bali ang maximize yun ang ginigit natin dito, no? Deployment, may mga tao tayo, so by shift ang deployment nila. Utangan natin every checkpoint area tagsa 10. Kabahin sa pahayag ni Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Acebuche. Naglibot naman ang price monitoring unit sang lokal nga gobyerno sang Bacolod agud ibaluon ang pinakauli nga presyo sa mabalaklon sa merkado. Sunod kay Executive Assistant Ernie Pineda, wala sang dako nga paghulag sa presyo sa mabalaklon kaangay na sang bugas, isda, karne sang baboy, utan kag prutas. Apang gipahag ni Pineda nga isa subong sa palaligban sa mga manugligya ang napaabot nga supply bangod sa kangawa nga mahimo hindi gilayon maka-deliver ang ilang mga suppliers tungod sa kabudlayan sa pagbiyahe. Isa karon sa pinakabakal nga sa merkado ang saging nga ang presyo nagahamboy 70 to 80 pesos ang kada kilo. Duha pa ni Pineda kung sadto duha ka kahon gid lamang ang mapaubos ang manugbaligya. Subong nagalambot na sa 4 to 8 ka kahon depende sa available nga supply sa saging. Nagpanumdum naman si Pineda sa publiko nga hindi kinahanglan mag-panic buying bangod nga sufisyente ang supply sa mga basic commodities sa merkado. Kag sa katapusan nga balita lokal, nagapabilin nga normal ang operasyon sa Bacolod City Water District kon basiwa apesa naging paydalom na sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang bilog nga syudad sa general community quarantine. Sunod ka basiwa Assistant General Manager for Operations Engineer Janen Himora, isa sa mga safety measures nga ginahibo sa karon amo ang pagpatuman sa nagakaigo nga protocol nga ginpapanaog sa Department of Health bilang proteksyon sa ilang mga empleyado kag mga konsumidor batok sa ginakabalakan nga coronavirus disease 2019 ug COVID-19. Dugang pa ni Himora, mayara man sila sa gindesignan nga salakyan para magsugat sa ilang mga empleyado nga nagaistal sa gwa sa Bacolod kag kapektuhan sa istrikto nga pagpatuman sa inspection sa mga check-up points. Padayon man ang duty sa ilang mga maintenance personnel, agad pasiguro nga magintayo yon ang ila ginahatag nga pagserbisyo sa mga miyembro sang konsumidor. Sigilan ni kami baton, pero nang observe lang kami social distancing. So may mga dawan si part ng naging panggut nga siya sa aton lobby. Then basta sa gwa, nag-put up kami tents para nga hindi congested ang area. Kabahin sa payag ni Basiwa Assistant General Manager for Operations, Engineer Janeline Himora. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:23 ang mic ako ng inyong alawas, sis man kung tumor, hindi na pagpatugaya, hindi pagbabayi para hindi magmalignant, maginom na sa ang sando mayoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Cyst kag iban pa nga mga balatian. May alibyo, mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubalan sang gate sa Paglawom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Dr. Mel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sang imong liver detox, detoxifying compound yung nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. X500 ang mabakal sa online kag pwede nga delivery sa inyo pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Pangabay para sa temprano nga pag-release ang 13th month pay para lang ini sa pribado nga sektor samtang gobyerno hindi mag-release sang temprano sa 13th month pay. SSS kag Pag-ibig ginapanawagan nga hindi magpatong sa interes sa mga magahulam sa tunga ini sang COVID-19.
Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:30 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginklaro ni Budget Secretary Wendell Avisado nga ang mga pribado nga sektor lamang ang ginapangabay nga mag-release ang 13th month pay sang temprano. Bangod ang mga empleyado sang gobyerno padayon naman nagabaton sa sweldo kag benepisyo bisan ginapatuman ang Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Suno kay Avisado, wala sa anuman nga plano angot sa temprano nga pag-release ng 13th month pay sa mga empleyado sang gobyerno tungod kumpleto man ang ilang mga benepisyo sa piyak nga hindi sila mag-report sa opisina tungod sang ECQ. Umpisa alas 12 sa ng gabi, Marso 17, ang bugos nga Luzon ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine tubtub sa Abril 13, 2020. Kagin patuman ang restrictions ang biyahe sa region bilang tikang agud mapungga na paglaptas ang COVID-19. Una ang pangabay ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga pribado nga sektor ang temprano pag-release ng 13th month pay bilang pamaagi agud ipakita ang solidarity sa Pinoy. Bukas naman si Transportation Secretary Arthur Tugade sa adjustment sa renewal sa lisensya sa Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sunod kay Senate President Vicente Soto III, nagsugilano na siya kay Tugade kag ginpahayag nga maga-issue ini sa extension sa renewal of licenses sa LTO kag LTFRB tubtob katapusan nga adlaw sa bulan sang Abril. Ang tikang ginhimo agud mapaganhagan ang problema nga natuga sa publiko kasunod sa implementasyon sa Enhanced Community Quarantine sa Luzon para mapunggan ang paglaptas ng COVID-19. Natala na nga magpagwa sa official guidelines ang DOTR para sa mga nakaschedule nga mag-renew sang ila lisensya. Ginanunsyo naman sa embahada sa Estados Unidos sa Manila nga magabulig ang Estados Unidos sa Pilipinas sa pagbato sa COVID-19. Maghatag ang Estados Unidos ang 2.7 milyones dolyar o kon 139 milyones pesos bilang suporta sa Department of Health. Ini ang paagi sa US Agency for International Development o USAID. Makabulig ang mga balo nga kwarta para sa specimen transport system kag laboratory capacity sa pungsod. Pagagamiton man ang kwarta gud matagan sa proteksyon ang mga health workers kag pasyente. Isa ka opisyal sa Department of Health kung DOH ang nagpositibo sa COVID-19. Ginkumpirma sa DOH nga opisyal ang isa ka director sa ahensya apang ginpahinwala ang report nga mayara sang miyembro sa DOH Executive Committee nga nagpositibo sa COVID-19. Kadungan sinigin pasiguro sa DOH sa ilang mga tinawo ang kaluwasan sang mga ini. Nakapatigay naman sa disinfection kag nahambala naman ang tanan nga naging close contact sa opisyal nga sila ang mag-home quarantine. Ginapangabay naman ni Agusan del Norte Representative Lawrence Fortun sa Social Security System kag pag-ibig nga hindi magpatong sa interes sa maluyag maghulam sa karon bangod sa krisis sa COVID-19. Magluwas diri ginapilar man ni Fortun sa SSS, GSIS kag pag-ibig nga magbukas ka magbaton na sa mga application para sa calamity kag salary loans tungod man sa deklarasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga nationwide state of calamity. Ginarekomendar ni Fortun nga himuon nga downloadable sa internet ang mga forms para sa loans agud mahimo ini sa mga empleyado bisan nyara lang sila sa ilabalay. Duha man ni Fortun nga mahimo man nga i-waive sa mga government financial institutions ang requirement para hindi na mabudlayan ang mga aplikante. Nagdeklarar si Presidente Rodrigo Duterte sang ceasefire sa komunista nga grupo kasunod nga nakatutok sa karon ang gobyerno sa pagpugong sa mahimo paglaptas sa coronavirus disease ug COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ang unilateral ceasefire nga mag-apekto sa buong adlaw kag magatapos sa Abril 15. Dugang pa ni Panelo ginmando sa Department of National Defense kag Department of Interior and Local Government kaupod ang AFP kag PNP nga ipauntat ang pagpatigayon sa offensive military kag police operation sa panahon sang ceasefire. Sa tion nga sang ceasefire mangin mahapos ang ginahimo nga public health assistance sang health workers kag madali makalambot ang mga kinahanglanon sang komunidad nga mga medical supplies kag madastig nga matagan sa atensyon medikal ang mga persona nga nagakinahanglan sang bulig. Una na ang ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte ang ceasefire sa tuong Lunes sa gabi matapos sinigin paidalom sa Enhanced Community Quarantine ang bugos nga Luzon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Kung las 7:35, sa ato naman nga mga ka-aksyon ining habon bala pampaligo, ang aton ni-rekomendar sa inyo ang nagapakinis pa sang kutis kag safe kayo gamiton kay wala iniiyas ang chemicals ang ginagamit sa Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap
online kag ma-deliver sa inyo balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabang posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon super panilaw sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o nakapudlayan sa pagpamuhin. Tinluan ang colon pinagi sa pag-inom adlaw products ng Life Extension Philippines Superfiber. Nagkalamatay sa COVID-19 sa Italy kapin na sa 3,000. Samtang anay Miss Philippines Rachel Peters dismayado matapos wala madayon ang kasal nila ni Governor Migs. Ang maduga natin ng balita sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Para sa mas epektibong kombinasyon, mag-inom kita sang Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:41. Kag sa ito naman yung Balita International, naka-record sa 475 nga kadamuon sa mga panibagong nga nagkalamatay sa Italy bangod sa COVID-19 sa nakaligad nga 24 oras. Hindi ang pinakamataas nga death toll sa Italy bangod sa mga balatian sa sulod sa isa ka adlaw. Bangod diri nagsaka na sa 2,978 ang kabilugan nga kadamuon sa nagkalamatay sa Italy bangod sa COVID-19 kag 35,713 naman ka mga positibo nga kaso. Halos matupungan na siniyang death toll sa China, ngayara naman sa 3,237. Samtang masobra 2,600 ka mga health workers sa Italy ang infected sa COVID-19. Sa balita sa patag sang pagnegosyo, ginpahayag sang PLDT Incorporated ka Globe Telecom nga inisla nagahimo karon sa matikang agud nga masabat ang demand para sa data kag mapabilin nga stable ang connection samtang ang 30 ka adlaw nga lockdown ang ginpatuman sa Luzon nagpuwersa sa minilyon sa Pilipinas nga magtiner sa ilabalay. Ang PLDT magatanyag sang libre nga speed boost para sa ilang fiber subscribers nga nagadala karon sang minimum internet connection sa 25 Mbps tubtob sa Abril 30. Ang boost ay napaabot nga makasabat sa ginapaabot nga dako ang kinahanglan para sa data sa ilang mga customers. Ang wireless unit naman sang PLDT nga Smart Communications nagtanyag man sang libreng access sa official websites sumugod Marso 11. Samtang ang Globe subscribers maka-access man sa official sites ng DOH kag sang NDRRMC sa free data. Ang Globe kag TM users nga nag-subscribe sa Konsulta MD makapagigangot sa mga doktor paagi sa 79880 nga telehealth hotline nga wala sa anuman nga call charges. Sa aton ng foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylong nga 51 kag pesos kag 92 centimos. Ang Singapore dollar 36 pesos kag 5 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo karon nga 6 pesos kag 69 centimos. Kag sa ato naman yung Balita Entertainment, Action Boy, kadamo gidya sang wala na dayon niya kasal subong nga 2020 Action Boy. Especially ang mga nagplan sang wedding February and March gid mostly Action Boy. Ti isa subong si Anay Miss Universe Philippines, Rachel Peters, nagpabut siya gisa nga pagkadismaya Action Boy matapos wala na dayon ang kasal kung tani nila ni Camarines Sur Governor Miguel Luis Migs Villafuerte bangod sining COVID-19. Nanagid nga pakasala lang kamo bala kamukha mo lang. Tigaling kay bas iginuna guro ni Gov ang iya nga obligasyon Action Boy. Kaya basi mabash sa balahaw ano pakasal-kasal kay mo diya kami diya ga-suffer nga sining ga-karan-karan na tungod sining COVID-19. May lockdown na yan. Napakasal-kasal. Tapos mabisita mo, hindi ka abot kaming pang iban nga sa Yes, ibang lugar. biyake. Tiyan mo na guro nga desisyon sila nga hindi na lang gid pagdayonon. Sa tamaan niya 5 years na sila nga in a relationship actually Action Boy. Sa tamaan kay init ni Miss Universe Rachel Peters ay nag-ano gid si Action Boy nag-sign gid siya blas ang sa middle finger na blang sign. No kalaw ay no. Ay na siya man. Oo, kira siya Action Boy. Sa nga Instagram Peters post. kayo Nagamag siya doon na super na ano siya guro na dirty finger siya. Oo. Nag-dirty finger. Nagamuna siya Action Boy. Sa nga Instagram. Wala ka Rachel, Instagram? pwede lang ginakamoy iya ka pakasal da kung gusto mo. Pwede lang mo da na upod na mo ning mix anay da. Oh, silang duwa. Laknan ka ganis ang COVID. Ay, si Kong galit niya si Mig Subiri, galit yung may COVID. Ay, si Mig Subiri, na Action Boy. Manlain niya si Governor Villafuerte. Ano ni saya Camarines Sur. Tito ka, nalawayan lang ko sa part Action Boy nga nag-ano gid siya. Gani. Nag-sign gid siya sa iyang 30 finger. Word 30 finger, gid na ko na pado ka. Mga to paray lang kami malusian kung ginasama. Cycle. Naka-swimsuit pa siya Action Boy. Kapag mo yan, nakikapaligo siguro. Ay, Recha. Rich. Balita sa sports. Ginpaiso laran sa bulan sa Oktubre ang Asian Para Games sa bangod man sang paandam sang coronavirus disease. Ini ang ginanunsyo sang Asian Para Sports Federation sang ini ang una nga nakaschedule kung tani Marso 21 tubto 27. Sunod sa grupo nga kung madula na ginman ang COVID-19 kag wala na sang paandam ang ipadayon lang torneo sa Oktubre 3 tubto 9.
Ang desisyon ang ginkasugdan sa ginhimo nga video conference sa National Paralympic Committee nga ginapamunuan ni President Michael Barredo. Liwat nga magasapol ang board sa mabut nga Hulyo tuig 2020 para nga matanaw ang sitwasyon. Balita Espesyal! Alright, energy, action boy! Gahay pitchy ko ay. Yes, of course. Kay, Hindi ka katultutunan mo kasi kung... wala nang may spray sore na ko throat. diya sa disinfectant. Kasi may sore throat ka ba law? No, wala. Wala. Nakakas na siya. Ang Sa throat? ang sore throat. Kalain ko makakas yung throat action mo, do ka budlay, goro. Do ka hindi ko na mabuhi, kaya mo na akong kapital. Ganun. Kakakuan ka to sa nadakpan sa curfew? Oo. So, tapak bilog. O gani, no? Ay na, mo naman. Kasi mo yan sila alas 4 sa kagahon. Oo, Kung ako, yaboy ako na sila alas 12. sangod to. Oo, kagpahilamunon, anay sila. Kaya mga salawayon, bala. Ako dyan masura, action boy. Kaya salawayon, bala nga. Gani. Tapos nag-ano pa sila gali, hindi sila gali nadakpan sa curfew tungkol may Sa obra? katuan or obra or kundi nadakpan Inom. sa action boy kaya nagmamam gali Oo, yan. nagmamam. Ay, may meaning, may open pagali nga ano. Amo pag inang isa, nga ining mga No. gabukas bala nga mga establishment, dapat i-operate man sa aton nga mga otoridad. Kay, ang mga malls yan, Tagla City, kasira na eh. Oo, kasira na ang mga malls sa Tagla City. Actually, yung pangabay sila ni Mayor, sa Secretary Board ni Mayor, alas 8. Tagla City, kasira na sila. Kagihimos pa sa action boy Oo. mo. Tsaktuan, ginamahagawa Alas sila. 7, pala makita mo na sa mall yung mga pang-map sa kuan mo. Ang gapang map. Oo, ina-map na nila. Correct. Madakpan kapag hindi, kabalo ka may curfew, bla. Sa una gabi, 8 lang tumo. 8. Tapos Daw kagabi, na baliwala amo ni kita gani nga 50? mga Pinoy bala. Ang mga ining mga precautionary measures nga ginapatuman sa gobyerno tumanon ta bala kay kasi pila kadlaw inyo amo lang na promalita ng iban bala. Sa mubran nyo bala no. Mag-cooperate lang bala kita. Amo na katabo abi mo na tabo sa kwan. Amo na natabo sa iban nga pungsod like Singapore, Macau, sa China mismo nga daw kwan sila yan nagmatamat na nag-stable na kondisyon kaysa pati sila yan sa gobyerno mo. Pati sila sa gobyerno sa mga precautionary measures mo kato nyo kaduwap lang adlaw sa mga 50 yung dakpan sa isa lang nakalugar sa 45 sa sakop sa Police backup Station 4, 4 Police Station 4 45 Tigit silingon tig-agi bagul. Sige. Basta mamadakpan pag ilikaron sa gabi. Pang lusi. Ako yung suggestion ko, kung di na buhay alas 4, suggestion ko alas 12 segundo Paila muna, blada sa... sa palibot ang police station. Kalay. Paila muna, da kag ipagardin na, blada. Agardin na, gaya. Sige. Sige. Di kita sa itong balita special, kaya itong time na, no? 1 minute na lang. Ato yung balita special, action boy, arang mga dapat himuon man sa mga kabulig bala sa balay para likaw man sa COVID-19, action boy. Kay meron doon pamilya gasalig man bala sa ila, especially sa Katinlo, sa palibot. So, isa ka na to, especially sa mga nilabhan. Oo. Correct. So, una, action boy, para sa mga kabulig sa balay, hindi sila magwa kung hindi man kinahanglan. Oo. Kung sa Unless sugoon kang bakalanggaw, hindi ka na magwa. Kung Unless sugoon kang bakalanggaw. Oo, hindi ka na magwa. Grabe na mula ka mo langgaw sa inyo. Pati kompletuhan na lang kung mag-grocery ka para hindi na sigo ang imong nga timbang. Kaya kung magwa sila, kung nakadala to sila sang hindi ang mga virus, tayo malato So, na kung ikaw diapos nga mo, mo. hindi ko pagpagwain mo timbang perme, kung ikaw lang amo, no? Hindi ka sila pagwa mo timbang mo ng, Rosing, ng... Rusing. Rosing. Sino na si Rusing? Ang timbang mo ka na Rosing, ang gwa to biya ba? Mano ko to dahi? Lantaw to biya kung gaano to sila. Ayaw mo na. Nakichismis kila ya, kalay. Hindi ka pagwa ko na importante. Yes, hindi kin magwa. Then next action boy, hindi pagipasulod dayon sa inyong puloy-an ang mga mga gingamit nga sapatos or tsinelas. Gawa sa nakalapak to sang mga grabe na dance mong kasensitive. Ang pinakadamo nga virus kung sa makagaw mga bakterya ra sa chinelas sa sapatos. Oo.
So mas pa Action Boy nga sprayhan anay Na. sa mga disinfectant or kung ano Action Boy para makakas ang mga kung ano man tong nalabian mga scamberloo. Next Action Boy, hindi sige pagpakisugilanon sa tupad balay. Alam lang aga panon nilig hindi ka nagchismis giliga. Utay mo na nawa mo na. Ang COVID-19 galit. Di ba? Okay man talaga kay COVID-19 lang nastoryahan, pero diba si bala way tsaka balo. Nga ang timbang to nga iya nakaistorya man na. Tapos ang istorya ang amo niya. Kala anon. Amo na ni balay ang COVID-19. Yung amo ko daw ay gapaligo. Ala kalay. Nakachotso. Nakachotso. Yaw, Okay. siya paligo, siya gwa siya kwarto. Nan. So, ang next Action Boy, dapat mag-inom gid sang vitamins. C. Yes, of course. Especially C. Vitamin C kaya makapabakod sa aton niya immune system. Kaya dapat Action Boy, last, magamit sila sa mga bleach water solution sa pagtinlo sa mga mga surfaces. Pwede ka nakagamit subong sa mong bisan kung namahalan ka sa amo na. Di ba may subong Sunrocks, sunrocks, pwede mo na magamit. Kaya pwede siya mapangtinlo sa inyo nga. Surface, sa mga surfaces. Yes, Kaya correct. ang study nagpakita nga ang virus kung nagabuhi sa surface sa lawig. Kag-ari kay Action Boy last, idugang ko lang, dapat mapuslan mo ang cellphone sa kabulig ta sa balay. Ang paggamit sa yung cellphone, ano lang mapa-alarm sila nga every 4 p.m. maninlo ko, masanitize ko. Kaya para hindi pala babad sa social media, kaya tungod lang ka mo sa balay, basi magbabad sa social media. Ipautod ang internet. Yes. Hindi importante na. Sige alang-alang lang ito sa atong panahon. Anyway, good morning sa Kaalegria Magtang Portal, Jelica Denson Dimafiles, Glenn Burgos, kagawad Glenn Burgos, good morning. M. Saboso, sa kay Barbara Sevilla dira sa California sa kuno subong mo. Mayo kaya kay ara ka California. Kagawad Olay Abalahon, good morning man. Sige sa kay Cristina Padilla, morning. Yes. Sa talaga may birthday, subang happy birthday. And of course, Action Boy, sa aton nga Facebook Live, nagapamati si Angie Tesaluna, Evelyn Pamuseno, Erwin Gonzalez, Raquelina Lumawag, Mary Locatinoy, John Evelyn Brose, Jocelyn Comedia, Sir Edwin Pineda, Gladys Noble, si Sir Basti Gerhen, good morning. Kay Judith Pamposa, good morning. May Weaver, kung ako niya ng kumari, kung nga tuman to sa US. Okay. Kay Ma'am Elizabeth Gamalag, Action Boy, good morning. Damo ko mga kilala ka mga classmate na kumari sa sa US. US. Pero duway pa Perfect. ko nakabaton mga padalhalin sa US. Wala ka pa kabatong Wala dollars. Wala pa. Disinfectant na rin sa US, wala. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.